Sa number 4, Anay Negros Oriental Governor Pryde Teves ang nag-file sa COC sa pagka-gobernador. Ang utod ni Anay Negros Oriental Congressman Arnolfo Teves Jr. na si Pryde Henry nga ginkakas bilang gobernador sa Negros Oriental ang nag-file liwat sa COC sa pagka-gobernador sa gihapon sang probinsya. Si Teves ang nagpadalagan sa idalom sang Liberal Party kaupo da si Dumaguete City Mayor Felipe Ipe Remolyo. Si Teves ang nagdaog sang 2022 bilang governor pero ginkakas ng Commission on Elections sa issue sang nuisance candidate complaint pabor kay Anay Governor Roel Digamo. Wala sa mga kaupo si Teves pero handa siya nga magupod kay incumbent Vice Governor Jake Reyes. Bulan sang Hunyo, ginaresto si Anay Governor Pryde Henry bangod sang violation sang Terrorism Financing Prevention and Suppression Act sang 2012 kasunod sang iya nga pagsungka. Gindeklarar sang Anti-Terrorism Council ang mag-utod nga Henry kag Arnolfo bilang terorista bangod sang ila involvement sa murder cases sa probinsya.